Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga beer houses, karaoke bars, kagiban pa nga mga establishmento nga may kapareho sini nga negosyo nga nagabaligya sang makahulubog nga ilimnon ang temporaryo anay nga ginadilian sa pag-operate. Nagpagwa sang executive order si Mayor Jerry Treñas subunga daw para sa beer houses, karaoke bars, kagiban pa nga mga establishmento nga nag-ooperate sang kasubong nga negosyo kag nagabaligya sang makahulubog nga ilimnon. Epektibo na ini subong. Nagdesisyon ng alkalde nga dumilian anay ang pag-operate sini nga mga establishmento bangod dadiskubrihan nga may pila sa ila ang nagaserbe sang makahulubog nga ilimnon bisan pahugot nga ginadumilian base sa National Interagency Task Force. Nahibaluan niya pa sa General Community Quarantine ng Iloilo City kag magalawig pa initubtub sa Nobyembre 30. Gimpahayag sang Task Force Moral and Values Formation Head Nestor Canong kung basehan ang COVID cases sa syudad, isa ang pagtinipon-tipon kag pag-inom-inom sang alcoholic drinks sa mga rason kung nga nagdugang ang mga local transmission. May posibilidad nga ang local infections ara sa mga balay kalan-an, kapihan, kag mga balay ilimnan. That's why amo ni nga atong ginagaan prioridad nga dire kita nagtutok sa mga resto bars. Abri ang atong mga baba. Dira mag-inom-inom, magtagay-tagay. At the same time kung makainom-inom na kag maka tag 2, 3, 4 ka botelya, sako na ang wakal kag mga inistoryahanay pataas-taas ugid. So ang paglaptas ang virus, droplets nga upod bali sa aton laway kag airborne ang virus ta, may posibilidad nga diri gahalin gid ang atong mga local infection. Wala ginapahanugutan ang pag-inom sa mga makahulubog nga ilimnon sa mga pampubliko nga lugar, apang ginapahanugutan ang pagbakal sini tubtub lang sa alas 6 sa gabi. Ang task force ang magalibot sa mga establishmento agud masiguro nga ginasunod ang ginpapanaog nga executive order. Ang violators ang magapangatubang sang nagakaigo nga penalidad. It seems nga kadamo gid sang violators, no? So we have decided once and for all punta to na gid lang ang mga bars kag similar establishments. And sa iba niya nga gusto nga i-maintain ang ilang establishment para magbaligya lang sila pagkaon. May mga undertaking kita nga ipapreparar sa ila para nga mapasigi ang ila operation. Nanindugan ng alkalde, kinahanglan inihimuon bangod indi niya luyag nga matabo sa syudad ang natabo sa iban nga mga lugar nga nagbukas na sang ila ekonomiya apang nagbalik naman sa istrikto nga quarantine status matapos liwat nagsaka ang numero sang COVID cases sa ila lugar. Para diri sa syudad we will be very strict. We will not allow consumption of alcoholic drinks in any place, in any public place in the city. Kaya para sa aton daw kinahanglan sigurohon ginaton ang diri sa syudad. Magluwas sa Task Force Moral and Values Formation, magamonitor man ang Business Permits and Licensing Office sa mga establishmento agud masiguro nga ginasunod ang executive order. Iloilo City Agriculture's Office may bagong nga officer in charge, rolling store iga patigayon. May bagong nga officer in charge ang Iloilo City Agriculture's Office. Ang concurrent head sang Iloilo City Anti-Smoking Task Force Head nga si Inigo Garinggalaw amo ang gindesignar ni Mayor Jerry Treñas bilang OIC sa Talatapan. Aton nga ginalagas makadugang kita da sa mga livelihood projects, no? Like hog dispersal, chicken dispersal, ini ang mga vegetables, ang vegetables lang nga ginatanom sa mga barangay. So, we will be collaborating with the Department of Agriculture para dire. Kadungan sang pagdesignar kay Garinggalaw sa posisyon, amo man ang pagpatigayon sang Uswag Rolling Store. Kada Lunes, Miyerkules kag Biyernes magalibot ini sa mga distrito sa syudad agud magbaligya sang agricultural products. Ang rolling store project ato ning project in collaboration with the DA, no. Kaya ang DA nakita nila na budlayan ng mga
farmers naton bala why sila sang access nga baligyaan sang ila produce. Plano nato na ibutang sa mga plaza para on certain days and time makabaligya ang mga farmers nga alin sa sagwa diri sa plaza sang ila produce. Para naman niya sa mga taga-syudad makabakal sila sang produce mga agricultural produce nga barato kay hindi na maagi sa middleman. Bilang pagsunod sa City Health Protocol, ginapanugyanan ang mga bumalakal nga maggamit sang face mask, face shield o kun eye protector, mag-obserba sang physical distancing kag magdala sang ila kaugalingon nga eco bag. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. QR code registration nagsugod na. Subong nga adlaw, nahatagan sang idea si Narcis tuhoy sa pagrehistro sa Uswag Tracer website. Para sa iya, importante ini ilabi na nga masami siya nga nagapatigayon sang transaksyon sa mall. Sa akin important kay para kung magpila ang mga tao nga magsulod sa establishment is ano na lang is dasig na lang kag hindi na maglaba ang pila kay para layo man para masunod naman ang social distancing kag physical distancing nga ginatawag. Kahapon nga adlaw, nagsugod na ang registration para sa QR code nga ipatuman sa syudad sang Iloilo. Ang mga residente, nagatrabaho kag nagabisita sa syudad, ang kinahanglan magparehistro bangod ang QR code kinahanglan sa pagsulod sa mga establishmento. Ang ining QR code or ato ng contact tracing application actually using QR code. QR code is just a technology tool na ginausan natin para sa contact tracing. Okay. Gin-develop ini locally sa atong mga programmers sa sulod sa City Hall. Ang iniinusar na nag-develop diri kag ginausar ni namon sa City Hall alin sa October 15. Anong QR code? Ang QR code ganit is a quick response na do para sa barcode. And it gives you a link to whatever the code is inside the image. Pwede siya magkagto sa link, pwede na siya magtago sa data para makagto sa cellphone niyo or whatsoever. It's a quick response technology. So sa ato niya, kita niyo, damo di sa ato sa mall, yung mga QR code, scan mo muna, butakan mo ngalan mo. And then what? Diba? Kinaya ka pala QR code, but is it tracing? So, ginubrala na nila nga hindi ka na maglista sa ngalan mo. Kanto ka lang sa Google Forms and you put your name, you put your address, your telephone number, etc. And it will be stored in their computer. And then, one day, may nag-positivity para mo mabalaan nga arada or, di ba, there's no centralized information system. This one is centralized. Tanan nga mall owners, restaurants, mga dalagko nga mga establishmento kag mga manugbakal kinahanglan nga magparehistro online. Ginpasiguro man ni Cruz nga hindi malapas ang privacy sang mga registrant. Importante ang QR code system bangod magluwa sa contact tracing sarang man mahibaluan kung sino ang naka-quarantine apang nagalagaw sa mga establishmento. Ginpaathag ni Cruz kung paano gamiton ang ini nga application. This is a very simple application. You go online, you register. Everybody has a Facebook. Everybody knows how to register. So, pakita ko lang, dire sa aton, sa pag-register, type. There are three kinds, no? Type, so there. It's either you register as a resident, you register as somebody working in Iloilo City, or you register as someone visiting Iloilo City. Ito lain-lain mga taong nakakto diri sa syudad na kaustorya kami last week sa taga-Migensi and they are willing man i-brief mo na mo sila paano ina-function. So after registration and all the other basic information that will be asked from you, pag-submit mo sila, padala sa email ni mo, and then tagaan niya ka sa QR code ID ni mo. After that, you download it, you print it out, or if you want, put it on your phone para yung muna na QR code ID ni mo. The difference with other QR codes, kay iba niya QR code, ubra-pulo ka account. Here you go validate, your account should be validated, na ikaw gitman ina. Kapin 27,000 ang kadamuon sang registrants sa ikaduha nga adlaw sang registration. Mga public plaza kag mayor nga dalan sa syudad,
Nangin maduagon bangod sa mga matahom nga Christmas decorations. Nagbanaag ang Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao bangod sa mga matahom nga Christmas parol. Ang mga public plaza, naglutaw ang katahom sa kagabihon bangod sang Christmas lights kag decorations. Napuno sang magagmay nga stars ang molo. Sa La Paz, napalibutan sa mga giant parol ang plaza. Kag sa sulod, enjoy ang mga nagapadulong diri bangod sang maduagon nga mga lantern tunnel. Nagabalikid man ang mga nagalabay bangod sang life-size Belen nga ginpahamtang sa porsyon sang plaza. Sa Plaza Libertad, agaw atensyon ang tren nga napalibutan sang maduagon nga Christmas lights. Christmas Tree Winter Wonderland ang tema diri. Sa Haro Plaza, puno man sa mga stars ang puno sang kahoy. Nagwa ang katahom bangod sang ginpabutang nga Christmas lights. Para sa negosyante nga si Jerry Guadarrama, simple lang ang konsepto subong nga tuig. It looks like it's falling from the heavens. So basically, it has some symbolism to it. That if you're patient and pray and just wait, because pretty soon good graces will be falling from the heavens. And the reason why we, despite the hard times, we made an effort to decorate the plaza because lighting in the plaza will change will pull us out of our doldrums. We've been sort of down and depressed the past 8 months because of the pandemic, and somehow we just have to get out of this funk. And hopefully the lights of the plaza will help us pull out of this funk. Maduagon man ang plaza sang Mandurriao nga nagasimbolo sang paglaom para sa mga ilonggo sa pihak sang pagpanghangkat dala sang pandemya. We just want to give utmost support to our beloved City Mayor Jerry to instill hope and positivity, to inspire and to share with the Mandurriao community, and most of all to thank God for the blessings even in these troubled times, the COVID-19 pandemic. May the Mandurriaonons and City of Love Iloilo enjoy and appreciate the simple modern abstract design for tree lit in the plaza and the rest of the other wonderful plazas. Bisan may pandemya, hindi sa gihapon madula ang tradisyon sa mga Pilipino ang pagbutang sang Christmas decor. Mensahe ni Guadarrama sa publiko, Let's keep the faith. Sooner or later, this pandemic will be gone, and we will slowly creep up to back to the old times. In the meantime, let's all be safe. Wear a mask, social distance, wash your hands. Huwag pasaway. I can see a lot of people in the streets nga pasaway, no? sa Arevalo, napuno man sang Christmas lights ang simbahan kag may life-size statue sang Belen sa plaza. Ang pagpahamtang sa kapin 600 ka mga giant parol sa mga mayor nga dalanon kag matahom nga mga Christmas decorations sa mga public plaza, kabahin sang proyekto sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated Iloilo bilang kontribusyon sa syudad sang Iloilo. Ini nga mga parol ang himo sang persons deprived of liberty sa BJMP male dormitory sa Ungkaharo. Samtang bangod sa pagdamo sa mga tao sa mga public plaza, ginmando sang alkalde ang pagpatuman sang one entrance, one exit. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.